Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa mga nakatuni na sa aton sini nagasigabong frequency ang 630 kHz. 630 sa lilusuan sa inyo sinitag sa kamaradyo, no? Sa tanan dira nga nagapamati na sa ila sinitag sa karadyo, kaangay sini nga radyo nga pwede maliso, wala nakalansang sa isa lamang ka estasyon, no? You're free to choose kung ano inyo sinipamatian. Kag nagapamati gid kamo diri sa 630 kHz DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Diri sa aton sini iyang frequency, no? Ang frequency sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Bawa, ara na sila, nagapinamati na sila. Sa malabutan sa aton si Paguragwag, hello, hello. Hello and good afternoon. Sa inig malabutan sa gihapon, gina-enjoy kita. Pinaagi sa aton siniiya nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Ara na kamo dira mga kabombo, no? Sa mga nagapamati na sa 630 kHz sa aton sini nga official website ang www.bomboradio.com. Syempre pang aton si local website, ang www.bomboradio.com/bacolod mga kabombo, no? Siyempre, sa aton sini nga cellphone, mga kabombo, ang inyo sini nga cellphone dapat, no? Ang inyo sini nga cellphone dapat well-equipped, kompletos recados. Ara dira naka-embed ang Bombo mobile app. Ara na, may na-download na ka mga Bombo mobile app sa inyo sini tagsa ka cellphone, mga kabombo, dapat downloadan, no? Ang aton sini nga cellphone, bisan diin kita magkanto, bisan magtulog kita ara sa aton sini nga tupad. So ang aton sini kinahanglan nga cellphone, mga kabombo, ang well-equipped, embedded ang aton sini nga Bombo mobile app. Sa mga wala pa dira naka-download, no? Download din na ninyo, mga kabombo, sa aton sini nga Bombo mobile app, no? Agon nga makapamati kamo anytime, anywhere sa aton sini nga nagasigabong nga frequency o nagasigabong nga frequency aton sini crystal clear nga live audio streaming. Ara na dira, no? Ang inyo sini nga cellphone nga may Bombo mobile app na, download din ang Bombo mobile app. O, sige, very good. Agon nga anytime, no? Makapamati kita. Crystal clear nga live audio streaming. Sa mga nagalantaw ni dira sa aton sa Facebook Live, hello and good afternoon, no? Sa aton sini nga mga Facebook Live watchers, ara na kamo dira mga kabombo. O, sige, sa tanan dira nga lantaw sa aton si Facebook Live, mayong hapon na gid dira sa inyo, no? Hello and good afternoon. Kag syempre pa, sa aton sini nga mga nagalantaw man sa aton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Ara naman kamo dira sa aton sini nga YouTube channel, mayong hapon, no? Good afternoon sa mga nagalantaw dira sa YouTube channel. Don't forget to make an LSS, like, share, and subscribe. And of course, don't forget to click the notification bell below. Mga kabombo, no? Today is a sunny Tuesday, no? Sa aton si mga pinalangga nga matagplamati, sa aton si Masuki, kamusta ka mo man? Kamusta aton si iya nga pag kisay dira? Sa aton si iya nga tagsa ka mga panimalay, kung diin man kamo, ara kamo dira sa aton sa inyo sini iya nga opisina, no? Good afternoon dira sa inyo, no? So, kamusta mag-unwind kita? Mga kabombo, no? Kinahanglan ipabilin nga mangin cool kita, no? Mangin arap lang cool, buot silingon, ang aton siling nga temper, pangod kay kainit, no? Kabay pang aton siling nga temper, hindi man amuna ka talbo sa temperatura sa karon nga partigid kainit. By the way, no, kinahanglan mahinalungon kita as much as possible, hindi kita
kadto sa gwa kag magpati sa init kay kabudlay mga kabombo, no? Ang aton siniiya nga pagpatial sa init magaresulta sang hindi maayo. That is why much better nga magpuyo. Kinanglan ara lang sa sulod sang balay, no? Kung pwede pa lang kung alang-alang kamo iya nga kinanglan nyo gid ang magwa, di magpulo pa silong, no? Kinanglan may umbrella para nga hindi kita bala maiyawan bala madirekta sang silak ni Haring Adlaw nga puwerte ka delikado, no? Especially kung may issue kamo sa bahin sang inyo siniiya nga blood pressure, kung may kung kamo ang hypertensive or may issue kamo sa hypertension, come on, no? Kinanglan magpabulubugnaw gid. And kung may ara kamo sang medicines na iya nga ginainom adlaw-adlaw nga tanan, hindi mo gid ina kalimtan kay para ma-regulate, ma-control ang imo siniiya nga blood pressure. Kay kainit subong sang panahon, ang aton sinikinanglan mga katigulangan andaman gid. Kung pwede pa lang papaliguo na sila everyday, no, para mabugnaw, ma-tone down ang ila siniiya nga blood pressure mga kabombo, no. Ang temperature, body temperature mga kabombo, no, para nga mapahilayo nga talbo, sore high ang ila siniiya nga blood pressure. Kita man, no, bisan sa mga kabataan, kita uso naman nimo ang ginatuwag bala nga prickly heat mga kabombo, no, inang bungang balhas. So kinanglan, no, you should take precautionary measures, no, maligo kita everyday, no, kay kun kitaya kalabanan sa aton na naanad magpaligo, no. Kung hindi kita makapaligo do gala aliwasa kita, no. Although nga tiyan sa aton sini nga mga babayi ang hair ta, no, kalabanan naga-dry pag hindi kay everyday naga-shampoo and conditioner. Kay alang-alang man kung maligo ka daw hindi man manami, no. Kamoist ta imo sini nga buhok kung hindi mo pagbutangan sa shampoo and conditioner, no. So sige lang, dutay-dutay yun lang ang inyo siniiya nga pagbutang sang shampoo and conditioner agon nga hindi dali bala mag-dry. Basta ang importante da makapaligo kita every day, and it's good for our body, no? Ang aton sini nga hygiene at the same time. Sa subong dry season, summer season, mga kabombo, summertime, so kinanglan amo ni oras ya mag-catnap, no? Ang aton siniiya nga power nap nga ginatawag. Pero galing kay sa mga naanad nga magpamati sa atong kahapon lamang, bisan na tuyo sa gihapon ara, no? Amo na gani hambal ko nga kung mamati ka sa kahapon lamang, bisan na tuyo ka, punggan ang katuyuhon, punggan nga makatulog. Kay hindi manami nga mag-inupdanay kita diri nga nagakatulog ka imo iya. Mabilin ka sa tabtaban. No, hindi mo ma-enjoy ang aton siniiya nga mga programa, ang aton siniiya nga maging whole show o po diri kay Miss Jazz. Although nga ang catnap, ang power nap, ang pagtulog-tulog sa hapon manami, no? It's good for our body. Pero sa sulod sang aton sini nga oras sa kahapon lamang, no, much better nga fully awake kita. Sulusandig lang dira. Relax para nga ma-enjoy nato na aton si programa together, no, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. So kamusta ka mo dira man? Sa sining hapon mera naman kita sang pagabasahon nga kasaysayan mga kabombo, no? Ang inyo sining mga true to life stories. Kag syempre, ang aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton sining masuki gina-invite ko gid, no, sa aton siniiya nga pagpadalaman sa inyo si makasaysayan. May premyo man kita o kun wala. May promo man kita o kun wala, mga kabombo. Ang importante, makapaambit kita sa aton si kasaysayan. Labi na gid ang aton siniiya nga mga nangin kahapon na gid lamang, no? Ang aton sini nga mga naagyan sa kabuhi nga although let bygones be bygones, past is past, pero kung makuhaan naton sa leksyon kay inspirasyon, why not, no? Ipaambit diri i-email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton sa email address bombo_bacolod
at bomboradyo.info. Pwede man sa aton sa Facebook page, ibutang sa inbox kung hindi gani i-private message, kag pwede man i-sulat sa yellow pad sa aton sa iya nga paborito nga yellow pad, no? Bisan ano ka lawig kay ti chapter by chapter naton diri. Nobela sa inyo sini iya nga mga naging kasaysayan. Kag ipadala sa koreo, no? I-address sa kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Philippine Standard Time, 3 minutos na lamang nabilin, kag magatangko na kita sa taklalas 2, mga kabombo. Yari anay ho, aton sining pambukas nga abahanon. Ginapabugal tagil, as always, produkto sang Bombo Music Festival, mga kabombo. Aton sining ipaambit sa inyo, no? Ang akon sining mic medyo over mode lang gamay, tone down lang gamay. No, ang aton sining nga ipaambit sa inyo mga kabombo ang abahanon na Bombo Music Festival 2019 product, no? Produkto ini sang Bombo Music Festival mga kabombo 2019, kag ini ang gin-compose kag gin-interpret ni Vincent Rose Hakot, mga kabombo. Ini ang ginatiguluhan pagod na akong makihati, no? Pagod na akong makihati. This is based on a real-life love story relationship. Personal na naagyan sa aton sininga composer and interpreter. The writer herself, no, sincerely expressed her pain and disappointment toward her lover. From the heart gid ni, buot silingon niya, feel niya gid ni. Bisa na iya sini pag-interpret during the Grand Performance Night sa Bombo Music Festival 2019. Feel niya gid ini. Bangod kay, she's talking here about her love life, no? Who apparently makes her feel that she was never the main priority in the relationship. So, naglabot sa punto nga nakapoy siya nga magpakigtunga. Amo nang title ko nga ginhambal da diya. Sa esinimbahanon, which is the title itself, Pagod na akong makihati. Atol na tumon during the Grand Performance Night sa Bombo Music Festival 2019, ang ambahanon, Pagod na akong makihati. Iyong pagdating, biglaan din bang paglisan mong muli? Bakit hinahanap-hanap mo siya? Dapat ba paniwalaan pa kita? Pagpapanggap lang ba ang lahat-lahat? Puso'y naghalaan magmahal ng isa. Hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal? Hanggang kailan ka magpapangkat na ako lang ang nandyan sa puso mo?
At sino ba ang nasa puso mo? Sabi mo ako, ngunit alam kong siya. Hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal? Hanggang kailan ka hanggang nandyan sa puso mo? Pagod na akong maghihatid. Pagod na akong maghihatid. Mahal, mahal ko. Sa puso mo, pagod na akong makihati. Sino ba ang... Amo na mga kabombo sa background na to, no? Ang nasa puso mo. Hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal? Hanggang kailan ka magpapanggap na ako lang ang nandyan sa puso mo? Grabe, no? Pagod na akong makihati. Bao feel, no? Feel ni Inday Winsett Rose Hakot ang siniihaging compose ng mahanon. It's because kati naagyan niya nga tunga sang pagpalangga, no? Sa isa ka lalaki. Amo nang rason kung nga ang it was easy for her to compose this kind of song bangod kay nangin kabahin sa iya siniiya nga kahapon lamang. Kita nyo na, no? Kung paano siya nangin expressive sa iya sini nga pag-interpret. Dala na to ang pagkuha sa iya sini nga sing-sing, ginkakas, she kissed it, and then she threw it away. Mga kabombo, sa last portion sa iya siniiya nga pag-amba, no? Ginapabugal tagit, produkto sa Bombo Music Festival 2019. Ang aton sini nga kaugalingon ng paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs. Mga kabombo, kung mayara man kamo sa nga kasaysayan nga kaangay sini, no, pwede nyo ged, no? Pwede nyo ged nga himuan sang lyrics ang inyo siniiya nga kasaysayan. Agon nga inyo siniiya nga mahimo nga lyrics sa inyo siniiya nga true to life stories, no? Feel, and at the same time, no, nami gid ang inyo sini nga pag-interpret kung kamo man ang interpreter kaangay ni Miss Winsett Rose Hakot, mga kabombo, no? Sa aton sining mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, di naga-enjoy ka mo dira, kinahanglan mag-enjoy kita. Kay kabudlay kon focus kita masami sa aton siniiya nga mga problema sa kabuhi, sa aton siniiya nga mga responsibilidad
nga wala gid kita bala palahuwayan, no? Wala kita pahuway mga kabombo, no? Hindi manambi. That is why we have to divert. Kinahanglan mga dulo diversyon kita. And our program kahapon lamang, the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, amo ni siya ang the best time for you to divert, to have diversion, to have the so-called unwinding, no? Magulo unwind kita diri mga bombo, no? Pinaagi diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang, no, nga makakulukan ta kita diri kaangay sang ambahanon nga pagod na akong makihati. I'm sure mga kabombo, no, na LSS kamo sining ambahanon nga biglaan ang iyong pagdating. Biglaan din bang paglisan mong muli? Bakit hinahanap mo siya? Dapat bang paniwalaan pa kita? Ang aton sini nga mga nagalantaw sa Facebook Live, I hope ara na gid sila. Naga-enjoy man sila mga kabombo, no? Si Ma'am Lineth di mapanag, Lineth di mapanag Oyo. Good afternoon sa imo, Lineth, no? Kag subong man si Amy Droff. Good afternoon man sa imo, Amy. Sa aton sini iya nga mga nagapadala diri sa ila sini nga mga mensahe, no? Sa kay Eleuterio Malakad. Oh, good afternoon sa imo, Eleuterio Malakad. Ara na sila nagapariser na sa Facebook Live sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, and of course sa aton sini iya nga YouTube channel, no? Ara naman sila sa aton sa YouTube channel sanday Ma'am Juvie Sargent. Good afternoon, no? Nagapauli gid siya, nagasakay sa sini nga car samtang nagapamati sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Ma'am Juvie, no? Have a safe travel kag enjoy. Ma'am Daniela Sanchez, good afternoon. Abigail Marinas kag Ivan Cerveza, no? Ara na sila nagaupod na diri sa aton sini iya nga palatuntunan kahapon lamang. Nagaulo ang baman no? Nagakulukan taman mga kabombo, no? Bakit hinahanap mo siya? Dapat bang paniwalaan pa kita? Pagpagpanggap lang ba ang lahat-lahat? Puso'y nakalaan magmahal ng isa. Hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal? Hanggang kailan ka magpapanggap na kulang ang nandiyan sa puso mo? I am so tired. Pagod na akong makihati sa pag-ibig mo. You know what? Kabudlay siguro, no? Kung may ara ka sang kahati, no? Sa imo siniya nga higugma sa isa ka persona, no? Sa imo siniya nga ginapalangga, no? Babayi man dira ako lalaki. Kabudlay. That is why nga bisan si Miss Kate ang aton siniya nga ginhambal ko pa nga kung tani mahambal ko Kate Winslet, mga kabombo, no? Ang aton sini artista Hollywood. Aton siniya nga composer ka interpreter si Winslet Rose Hakot, no? Na agyan niya, na feel niya, that is why again himuan niya sang title, Pagod na akong makihati. This kind of relationship would like it man, no? And eventually, hindi gina siya madinalagon, no? You have to choose, especially sa natungdan nga duha ang sa iya sini nga kabuhi. You really have to choose whether who isa lang gid, hindi pwede duha. Kay makapuyan ka, and at the same time, ang mga natungdan man
budlay, no? Eventually, makadto gina siya sa ginatawag bala nga break-up zone, no? Hindi gina siya magmangin madlagon. Kaya ang paghigugmaan ay dapat sa duha lamang katawo, no? Sa babayi kag lalaki, hindi pwede nga ang lalaki nagahigugma sa duha ka babayi at the same time, or ang babayi nagahigugma sa duha ka lalaki at the same time. No, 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 no. Makapoy, pagod na akong makihati. Aton ginaig na pabugal produkto gina sa aton siniiya nga kaugalingon nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs, no? Ang aton siniiya nga Bombo Music Festival. May request ka mo dira, no, sa playlist ng aton siniiya nga mga Bombo Musical or Bombo Music Festival songs, no? Pwede nyo gid ipadala ang inyo sining nga request diri sa aton nga palaagyan sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Nakaulo-unwind na kita, mga kabombo, antes kita magpadayon sa aton siniya nga mga importante, no, nga segment dili sa aton palatuntunan kahapon lamang. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. It's Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Yari anay pila ka mga pahanumdom o kung pahibulo, magabalik atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya.
Kung may bahin sa suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 23 minutos na ang nakalipas. Sa tak ng alas 2, mga kabombo, pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon, ini ang inyo alagad sa kahanginan, si Miss Jazz. By the way, sa aton siniihang nga mga suki, salamat again sa mga padala sa ila si mga mensahe, no?
ang ila sini nga mensahe nga ebidensya nga ti ara sila no naga-enjoy nagatutok diri sa aton sini iya nga palatuntunan kahapon lamang. Si Edgy de la Cruz. Miss Jazz, good afternoon. Patamyaw ko sa lola ko, si Maria Zenia from Binalbagan, kasatanan nga mga taga Banwasang Binalbagan. Edgy de la Cruz, thank you so much. And Maria Zenia, no? Si Lola Maria Zenia sang Banwasang Binalbagan. Sa kay Eleuterio Malacad, good afternoon sa imo. Kay Ma'am Sally Auque de Sousa, good afternoon. Watching from her office, as always. No, kung Sabado kag Domingo lang ni Guro nga sa balay, nagapamati kag nagalantaw si Ma'am Sally Auque de Sousa. No? Upod siya sining Precious Apo, nga si Precious Kelly Auque, kag si Lola Va Belen Auque. Sige, good afternoon. Sumuman si Ivan Cerveza, mayong hapon. Ka-monitor gid sila always. Resume Gilasio. Good afternoon sa imo Resume. Miss Jasmine hapon, greet ko lang sa kay Mama Elisita, no? Gilasio. Kay Papa Wenceslao Gilasio. Kag subuman sa ibang paggid, dira, no? Nagapamati gid sila subong sa Bombo Radio. Hello and good afternoon. Gilasio, is it Gilasio or Gilasio? Or Gilasio? Sige. Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Si Rizal D. Alunan. Miss Jazz, ari naman kami. Nagapamati ka naglantaw sa imo si Matahum nga programa. Kahapon lamang. Thank you. Ang akon apo, ari sa tupad ko, kag nagatupad man sa amon sining radyo, samtang nagalantaw ako ya sa aton siniiya nga Facebook Live sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Sa imo mabugnaw nga tingog. Thank you. Si Christina Ejara Bais. May hapon, Miss Jazz, grabe ang kainiton. No? Sa sini nga hapon, daw masunog ang panit mo kung magwa ikaw. So better be careful, hindi gidya magwa anay. No? Sa sini nga panahon niya, kahapon lamang time, kinanglan unwind ka mo dira, naga-relax ka mo. Relax mode, okay? Siling pa ni Christina, siling niya, tuman kainit, Miss Just do masunog ang panit ko. So, palihog pa kita miyaw kay Mama Melba, kay imugid nga suki, nga tagpalamati, no? Sa Sitio Kalubihan, Barangay Kamang-Kamang, sa syudad sa Isabela. Wala ginaya, Miss Just, patay-patay. Aya siniiya nga radyo. Halin gina sa kagahon, hasta na sa kagabihon, hasta na mag-rosaryo, no? Miss Jazz, gapang laban na siya. Ang radyo ara sa tupad, naga-andar, samtang nagapanglaba, no? She's still listening together with my baby, AJ Yuan. I really miss you so much, anak. Nakarelate ko this song, Miss Jazz. Christina, nakarelate ko si Christina sa sininga ambahanon nga pagod na akong makihati. Suno pa kay Christina, ginatamyaw niya ang nga baby man at the same time si baby AJ Yuan. Ati sige. Sa kay Lenita Pilia, may hapon Miss Just piliglang ko tamyaw kay Romeo Pilia. Sang Patricia Holmes, aragid nagapamati man. Arnold Cometa, good afternoon Arnold. Salamat gid kaga sa ibang pagidiri nga mga nagapadala sa ila sini nga mga mensahe. Uy, si Mami Debbie. Mami Ann, good afternoon. Debbie Ann de Jesus Pescasiosa. Good afternoon, Tita. Please greet happy 10th birthday. Uy, birthday gali subong sang apo ko dira sa Silay City. Happy birthday, baby Anya. We love you so much, baby Anya. No, together with baby Yael and baby Asia, no? Give my regards to Manong Roger and Manong pamati gid ha. Kinahanglan hindi mag-exert effort bangod kay ti nagpa-opera ka sa imo sini nga mga mata. Better be careful sa imo lang gali isa ka mata, no? Manug-ayo ka na nung by God's grace. We are praying for you. And sa kay Manong Sonny, the beautiful of all, Manang, no?
nang idi magugtas, chill, no? Chill lang gid kag kun ipahuway gid. No kay di pwede nga obra lang gid nga obra. Junior ni siya sang iloy ko kay she's the eldest amongst the brood of 10. Si Manang Sony, Manang Cora Garcia. Wala ga pahimunong pila ka adlaw parehas ka nanay nga ang tuhod ahay nagaragumo na kay overused. So kinanglan ulo unwind, mag-relax, no? Magtulog-tulog, ulo unwind, no? Chill mode kita, subong, no? Mga kabombo. So sa Garcia, Pescasyon sa family dira. Good afternoon lang gid sa inyo. Ricky Sario, may hapon. Okay, I'm watching from Kabangkalan City. Stockyard. Ara ka sa Stockyard, Rick. Ricky Sario, good afternoon lang gid sa imo. Sige. Sa mga nagapariser sa aton si Facebook Live, syempre pa sa aton siniyang YouTube channel, ara man si Emerson Cordero. Hi, Ate Jazz. Nagapamati gid sa imo si Pucholo, no? Sa kay Emerson Cordero, good afternoon, and Pucholo, good afternoon. Gretzel Acabado, mayong hapon mas just tamayaw ko gali. Ang mga Acabado family sa Enclaro, Banwas ang Binalbagan. Sige, Gretzel Acabado kag sa Acabado family dira sa mga Enclaro sa Banwas ang Binalbagan. Alicita Gamboa, good afternoon. Gapamati kami diri sa Hawayan, Best Jazz, no? Kag ari man diri si Christina Bais, so already watching from YouTube, Miss Jazz. Sige, sa mga suki naton, ara sila sa gihapon. By the way, antes kita magbasa sa kasaysayan sa aton siningal letter sender, ang aton siningal letter sender, mga kabombo, nagapakilala lamang sa kay June Ray. Si June Ray, 50 years old, sang Sagay City. Antes naton nga pagbasaw ng kasaysayan ni June Ray, yari anay, ang isa ka maragtas sa isa ka pinanid, no, sa aton siniya nga world history, mga kabombo, no? Sa aton siniya nga today in history, ang pamangkot ko, sino sa inyo ang mga Katoliko nga miyembro sang ginatawag Knights of Columbus or the KFC, no? Knights of Columbus. Nakaibalubala ka mo nga subong nga adlaw, very special day. Espesyal nga adlaw para sa sining grupo sa mga noblemen, ang Knights of Columbus. Kaya abi ninyo mga kabombo sa kaangay nga petsa, no? Subong nga adlaw. Pagkabati naton sa Knights of Columbus, makita naton ang ila sining nga mga outfit, no? Ang ila sining mga uniform, mobakem, no? May ara kita dira pila ka mga mga graphics and pictures, no? Kaysa kaangay nga petsa subong adlaw, Marso 29. Sa tuig 1882, no? Mga 140 katuig na nakaligad. 140 years, mga kabombo. Bombokem ang aton sining mga pictures, ara na. No, 140 years sa gitukod ang Knights of Columbus ukon ang KFC. Very famous ang ini nga grupo, mga kabombo, worldwide kag diri sa Pilipinas para ini sa mga lalaki sa bahin sang simbahan Katoliko. Ang mga tatay, ang mga miyembro ng pamilya nga mga lalaki, ng mga Catholic men, mga kabombo, amo ini ang Knights of Columbus. Maghambal kita, Knights of Columbus, no? The same day today, March 29, sa tong 1882, mga 140 years ago, ang nakaliga. Dugay na nigali, no? Naga-exist ang iniiyang organisasyon, no? That was March 29 of 1882, 140 years ago. Sang gintukod ang Knights of Columbus, ukon KFC. No? Ang Knights of Columbus, ukon KFC, mga kabombo, isa ini ka global Catholic Fraternal Service Order, daw fraternity sa mga kalalakinhan, no? Sa Church of or sa Catholic Church
mga kabombo, worldwide, no? Ang K of C, mga kabombo, no? Ang Knights of Columbus, o kung K of C, isa ka Global Catholic Fraternal Service Order na gintukod sang Irish-American Catholic priest, no, nga nakabase sa New Haven dito sa may Connecticut sa Estados Unidos, no. Gintukod ini mga kabombo, no, ni Father McGivney. Father McGivney, no, amo ini siya ang tagtukod sang siningan Knights of Columbus, no. Ang gintukod nga Knights of Columbus si Father McGivney ang limited lamang, no, ang ini nga membership sa mga practicing Catholic men, no, sa mga kalalakinhan. Ini ang ginapamunuan karon sa karon nga panahon na as of this 2022 year 2022, ginapamunuan ang Knights of Columbus, no, ni 14th Supreme Knight sang order na si American Patrick E. Kelly. Since diri sa Estados Unidos, so kung dito sa Estados Unidos, ang nag-originate gid ang ining Knights of Columbus. That is why ila sini nga head sa karon amo ining si 14th Supreme Knight sang order na si American Patrick E. Kelly. Gintukod ni Padre McGivney ang ining nga organisasyon sa mga lalaki nga mga Katoliko, no? Ilabi na gid sa mga amay sa puloy-an bilang Mutual Benefit Society para sa working class, no? Sa bahin sang working class kag immigrant Catholics dito sa Estados Unidos sa dung una, no? Dito sanggin na nag-originate gid ang ini nga organisasyon. No, ang ini nga organization madugay na ya mga kabombo humalin sa tong iya sini nga foundation hasta subong ang ini nga organisasyon mapinoslanon, no? Kaya nagasuporta ini sila sa mga refugee relief centers, no? Para sa mga Catholic education. Nagasupport man ini sila sa Catholic education. Sa mga local parishes, kag subong man mga dioceses, global Catholic social kag political causes, no? Positibo kag mabinuligon ang ining nga grupo. Amo ining rason kung nga agin tukod ini to help and to support, no, mga kabombo. Ang mga knights o kun ining mga male members naga-promote sang Catholic view on public policy issues. Kalakip nang sabahin sang opposition. Ukon number 1 gini nila nga ginapakigbato ang arab lang pagpalapnag kang ila panindugan nga nagapamatok ini sila, no, sa ginatawag same-sex marriage, no, worldwide may ara na ni subong nga nagapinakasal ang babayi kag lalaki kag lalaki. So amo ni ang number 1 man nga ginapamatukan gid kag ginapalapnag na nila ya ang matudtuod gidya nga ginatawag bala nga marriage, and that is for a man and a woman, no, sang Knights of Columbus. Amo ning ila sini nga isa sa mga political issues ang pagpamatok sa same-sex marriage kag sumuman ang pagpamatok sa abortion because life is precious, life is from God, no? Sa nga tinuig sang 2008 tubtob 2012, ang K of C o kun ang Knights of Columbus ang nakatigayan na nga makapanghatag sang kantidad nga nagabalor 15 milyones dolyares. Agod lamang malabi ang pag-oppose ni sa same-sex marriage, mga kabombo, no? Nagahatag man ang KFC sang financial services sa mga individual kag subong man institutional Catholic market, no? They help their own brothers and sisters, mga kabombo. Its wholly owned insurance company, one of the largest in the world, underwrites more than 2 million insurance contracts, totaling more than $100 billion of life insurance in force, no? Kag ang ini nga order, mga kabombo, ang
nagapanag-iya, no? Ining Knights of Columbus sang madamo man nga mga assets is because nga ang ila sini nga mga assets, no, ang ila sini nga mga matipon, amo na ang ila sini ginausar para sa ila sini nga pagbulig sa mga dapat gid bululigan. Kag sa karon, no, especially last 2019, nagdangat na sa malapit 2 ka milyon ang mga miyembro ng Knights of Columbus, ang ini nga organization worldwide kalakip na diri kita sa Pilipinas. Iyan ni sang Roman Catholic Church worldwide, mga kabombo, no? Ang mababayi nga mga Katoliko, ang mayara man grupo ng auxiliary members ini sila, no, nag-entra man sila sa Knights of Columbus sa ila man nga grupo, not only for the male, no, pero originally para gini sa mga males, no, auxiliary lamang ini sila nga mga female members sang ginatawag nila nga Knights of Columbiates, no, ining mga female auxiliary members, no, ang Knights of Columbus nga ginatawag Columbiates. Kag mayara man sa mga young boys, mga kabombo, no, young boys auxiliary members kay tawag naman Columbian Squires, no? So grabe ining organization, no, sang Roman Catholic Church, mga kabombo, kaysa na siling nagani naton ang ining nga organisasyon gintukod the same date today. That is why nadala sa aton sa world history March 29 of 1882, mga kabombo. Kag ang founder si Reverend Father Michael J. McGivney, no, dito sa New Haven, Connecticut sa Estados Unidos, no. Ang type sini Catholic Fraternal Service Order, kag ang pinaka main headquarters sini sa Knights of Columbus building sa New Haven, Connecticut dito sa Estados Unidos, no. Sa karon sa nasiling ko na ay ilang nga Supreme Knight amo si Patrick E. Kelly, ang Supreme Chaplain William E. Laurie, kag affiliated ini sila mga kabombo sa International Alliance of Catholic Knights, no? Kag sumuman ang Columbian Squires. Grabe, no? Ara na sila subong gid nga adlaw, no? They're celebrating their 140th anniversary, founding anniversary, no? Sa sining organization sa mga Catholic men. The same time, no? Sa Catholic women and Catholic young boys. Ang ila siniiyang syempre, no? Ang ila siniiyang nga misyon sa sininga kalibutan, that is to serve and to support, no? Kag pagpalaknag man sa ila siniiyang ginapatihan nga mga ginapatihan sa bahin sang reliyon nga Romano Katoliko, mga kabombo, no? Ining aton siniiyang nga mga kauturan from the Knights of Columbus. So happy founding anniversary. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo. Amo yan itong aton si kahapon lamang today in history. For your information, FYI, mga importante nga pinanid sa maragta sa aton siniiya nga pungsod Pilipinas kung may dalalag ko kag sumuman aton sing world history. Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Yari na ang aton siniiyang main menu diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Ang inyo sini nga mga kasaysayan. Sinasiling ko lang aton sini nga letter sender. Nagapakilala lamang sa kay June Ray, 50 years old, sang syudad sang Sagay. Ang kasaysay ni June Ray iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz.
Miss Jazz, tawag lamang ako sa kay June Ray. Nagapang idaron sa 50 anyos. Ari kami diri Miss Jazz nagapuyo sa syudad sang Sagay. Pero ako Miss Jazz taga Bacolod gid ako. Nakapangasawa lang ako sa isa ka Sagay noon. Ang akon sini nga wife nga si Eloisa. Mayara kami Miss Jazz isa ka bata. Dako na ang amon sini nga bata. Sa prangka nga sugilanon may nobyo na gani. Ang amon sini iya nga nagisahanon nga bata nga babayi. Miss Jazz, ang akon si kasaysayan angot ini sa akon sining asawa nga si Eloisa. Man nagsugod man lang ni ang ginraise nga issue sa akon sini iya nga asawa nga si Eloisa. Sang time nga nagapabati-bati ng amon sini nga unika iha. Ang amon si bata nga babayi, kag gusto na niya nga magpakasal. Hambal niya not now, pero plano na namon sa ako si nga nobyo na magpakasal. Di syempre, nagisahano lang siya Miss Jazz nga bata namon, nakibot gid aya sini nga mama. Ang akon sini iya nga asawa, nga si Eloisa. Grabe gid aya sini nga pamiriphi. Igo mo ra Miss Jazz, ang pinaka-issue diri, kati palangga ginamon na amon bata. Pero ang akon sin nga asawa nga si Eloisa Miss Jazz, ginakabig ni siya nga cool mom. Daw barkadahay lang ni sila sa iya sini iya nga bata, sa amon na abi nga bata nga babayi. Pag upod na sila Miss Jazz, tumasalaan na sila nga pag-utod. Iway man na siya problema sa nobyo sang amon si bata. At the same time ako man Miss Jazz, kay ti ara naman sa insakto nga edad. Although nga ti, ang amo si bata Miss Jazz sa ka-graduate naman, pero ginapahanumdum ko na siya nga i-enjoy anay. Aya sini iya nga pagka-single, kay maabot kinang panahon nga ti, amo na, mamana siya, kag magatukod siya sini nga pamilya. Isiling ko na sa iya, gina-remind ko na siya nga kon ang imo sini nga lifestyle subong, nga daw kahapos lang gidya, kag nag-enjoy kagid, pila ka adlaw, magaid kagid sa balay kaangay ni mama mo. Sometime nga ara ka na sa amon. Kaya amo na ginapahanumdum ko sa bata ko, pero nagambal siya nga paindi gid man paya nga subong gid kami magapakasal. Sa sini nga nobyo nga ti ginabato naman namon iya sini nga nobyo Miss Jazz mo. Kay ti manami man bala nga kasi sang tawo ang ining lalaki nga ni. Kay in fact nagkilalahay na kami ni sa iya sini nga pamilya man. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, antes pa man sang COVID, nagakadto na kami sa balay sa iya sini nga pamilya sang nobyo sang anak ko, kag especially kung may mga special occasions. Kag sa amon man, ti gina-invite man na sila namon sa amon balay, especially ining mga ginikanan sa nobyo sang akon sini nga bata. So kung binagbinagon Miss Jazz, wala naman problema. O galing kay they're just too young pa bala nga magpakasal, sining ko gani, i-enjoy nyo lang anay ang inyo siniiya nga pagka single, kay ti kung kamugin man, kamugin na iya. Nambalang ko ginang bata ko Miss Jazz. O galing kay ti okay man lang sa akon siniiya nga asawa, although nga grabe gid iya siniiya nga pag ang reaksyon niya Miss Jazz nga daw ka negative gid. Sin ko abi ko anay okay ka lang sa imo siniiya nga mangin son-in-law. Ya, okay man ko. O galing kay ti nga daw kadali-dali gid, abi. Ti, sang ulihi, sang duha na lang kami, hindi gali amo ang issue, Miss Jazz. Kaya sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, sa tutuon lang, sang nag-upod kami ni sa akon sini nga asawa, wala kami nakasal. Hasta sang ulihi, pinaagi lamang sa huwes, no? Sa judge, abi Miss Jazz. Nagpakasal kami, simple lang gitong amon kasal. Kaya ti, nagabusong naman siya. Nag-upod lang kami sa isa ko kautod. Iya, 3 sila ka mga utod niya. Bali, 4 sila abi, kami duha lang kami. Kapag katapos, amo lang to, nagpamahaw lang kami kadali. Nakasal kami Miss Jazz sa West. Pero ginhambalan ko na sa asawa ko nga
di bala promisa mo pila ka adlaw kung maghalog-halog na. Kapakasal gid kita sa simbahan. Ti honest to goodness, Miss Just, promisa ko gid man sa akon sining asawa. Pero as time passes by, do wala naman lang bala, Miss Just, kati kasado naman kami sa sa Judge Abi. Pero ang asawa ko gali, Miss Just, sa edad namon subong magulang lang ko sa iya sang 2 ka tuig. Ang asawa ko subong 48 years old. Ang akon sinigili nga promisa sa iya nga mapakasal kami sa simbahan, wala ginaegali na dula, Miss Jazz. So naungkat ini, sang time nga naglisensya na mapakasal, not now, pero plano, sang amo sini nga anak ka babayi. Sa iya sini iyang nobyo, pulo plano sila. Naungkat na ini, Miss Jazz, kay sang time nga kami na lang, abi ko anay gani, hindi giba maban siya gusto yung nga mahalin diri ang amon bata, kaya isa man lang sa namon nga bata mo. Kay gali, Miss Jazz, sa iya sini nga issue, amo ni, gusto niya gid gali nga makasal kami sa simbahan. Yabisan amo na ni Tani ang aton si edad. Kay gusto ko gid sa simbahan. Devout Catholic na siya, Miss Jazz. Ako amo man, pero daw hindi balay pala simba. Yan mo nang rason ko nga sa amo to nga adlaw, sang gabi nga kami na lang, dito ko natungkad nga amo na gali ang iya sini nga kung nga nagpamatok siyang mapakasal gilayon ng amo si bata. Kay gusto niya, planuhan niya, nga gusto niya nga mapakasal gid kami sa simbahan, bisan amo na ning amo sini nga sitwasyon. Kay suno pa sa iya, gin promisa ko gid kuno sa iya. Yes, Miss Jazz, nagpromisa gid man ko one time sa akon sini nga asawa nga kung maghalog-halog na, kag okay ng tanan, mapakasal kami sa simbahan. Ti amo to, Miss Jazz, sa amo to nga gabi, ginistoryahan namon. Naglabot ka sa punto nga hilibion siya kay siling niya, dugay na siya kuno nga nagapugong sang kagalingon niya, pero ugaling kay naluoy siya kuno sa akon, kay ti ako man lang ang nagatrabaho, Miss Jazz, ang sawa ko, ara man lang sa balay, ang amo lang gina nga bata nga babaye, ang iya sini iya nga ginaatupag, abi, pero ti isang dako na, kag okay naman ang amon sini iya nga financial status, abi, Miss Jazz. Kaya mo na, dugay na siya kuno kung tani nga ma-remind sa akon nga kung saan kami magapakasal sa simbahan. Siling na ganit sa akon, bisan simple lang. Kaya ato gani ang pagpakasal ta sa West, simple man. Gusto niya, Miss Jazz, nga maging simple ang amon si pagpakasal, basta makasal lang kami kuno sa simbahan. Sa iya, sini iya nga, sa pari, kag ara man ang iya sini nga pamilya. Kaya isang time, ngaging kasal kami sa West, Miss Jazz, ti amo lang to pila man lang kami kabilog, 4 sila, kami 2. Ti amakon mo na, Miss Jazz, 6 lang kami. Ti naglain gid ang buot sa iya sini nga mga ginikanan, sa iya sini nga mga tiya kag tiyo, kay ti close knit sila nga pamilya. Kung nga amo na. Pero naintindihan nila kay sa amo to nga time, Miss Jazz, tagabusong na ang akon sining asawa nga si Eloisa. Ti isang amo to ginsuguran, naglisensya lang gid ang bata ko nga plano na nila nga magpakasal sa iya nga nobyo, hindi pa man subong nga tuig, pero plano nila nga magpakasal na. Dira, naungkat, no, kag nagkagats ang akon si asawa nga maghambal sa akon nga, di na to ang promisa mo, nga papakasal kita sa simbahan. Kaya mo na, Miss Jazz, ang akon sini iya nga promisa sa iya nga, hindi niya gid gali malipatan. Naglabot kami, Miss Jazz, sa kagahon, kaya hasta na lang nga naghilibion siya nga dugay na niya kuno kuntani. Nga i-remind ako o galing kay ti naluoy siya sa akon kay ti ginapa-eskwela pa namo ng amon sini nga anak. Isa subong kay ti nagatrabaho naman kag okay naman kami ang financial status namon, Miss Just, okay naman. Ay may ara man kami abi iya sang negosyo diri sa amon sa may Sagay. Ti pwede ko gid siya gihapon niya, Miss Just, nga idayon ang iya sini iya nga gusto. Pero ugaling amo na ang ginhalinan sang tanan sa naglisensya ang amon sini nga bata. Kaya mo na, Miss Jazz, ang amon sini iyang problema sa karon, especially sa akon si asawa, kung paano niya ilisensya sa amon sini nga anak, na kung pwede, kung kay daw gapabati-bati sila, Miss Jazz, kung okay na gid,
ang aton sini nga sitwasyon sa December sila mapakasal. Hindi gid man subong pero sa December. Pero ang problema napon Miss Jazz kay ti naghuo na ko bala kay naluoy ako sa asawa ko. Kay gusto niya gid nga makit-an kami nga ginakasal sa simbahan bilang isa ka devout Catholic believer kag sa promisa niya man sa iya pamilya nga pila ka adlaw mapakasal gid kami iya nga ara na sila. Kay with that time sa Huwes wala sila didto nga pamilya niya mo. Kaya limitado lang gid for the sake nga makasal kami. Kaysa amo to nga panahon Miss Jess, nagabusong ng akon sini nga asawa, si Eloisa. Kaya mo na, ang problema namon kung paano kami mag-request, maghingyo sa amon sini iya bata nga babae nga kung pwede, hindi lang gid kamo anay. Kay may ara pa nga badaan nga Miss Jess, no, pamahiin sa mga mga katigulangan nga sukob. Hindi pwede the same of this year. Kaya plano gani namon, nag-joke ko pa sa gani sa naghilibion siya. Gin-joke ko pa siya gani nga, di pwede man lang tayo kadungan. Ako, ikaw, kaang bata, takaslon sa isa lang ka seremonya. Tinutuyo-tuyo man siya kadlaw, pero hindi siya nanamian. Gusto niya, ang focus, di syempre, unikaihan namon, ang focus ara sa amon sila nga bata. Hindi nga sila nga maano pa kami, ma-share kami sa ila siniya nga happiest moment of their lives. Miss Jazz, amo ni ang problema namon kung paano kami maghambal sa amo sini nga anak nga kung pwede. Hindi lang anay kamo sini nga year. Kay gusto ni mama nyo nga subo nga tuig kaslon kami sa simbahan, sa pari. Nga bisan simple lang. Importante ara iya sini pamilya, ara man akon pamilya. Agin dingot na namon Miss Jazz on time nga ginkasal kami no, sa Huwes lang. Dali-dali lang to. Kaya nagabusong na ang akon sini nga asawa. Miss Jazz, sa muning akon sini karon nga pulo problema kay basi bala kon sa December kag aplanado na bala nila. Kag di sa San-O naman kami, daso naman kami. Ang asawa ko gahambal nga kinanglan mauna gid ta. Kay ti may edad na ta. Naghambal pa siya, who knows? Wala ta kabalo, basi bala nga isa sa aton mag-una diri sa kalibutan, wala pa tayo nakasal. Kaya mo to Miss Jazz nga daw naglibion gin asawa ko kay ang iyasin nga plano amo ginigali. Gina pulupungga niya lang ako kay ti gina-enchende niya ako kon ang akon siniiyabi nga sitwasyon no bilang padre de pamilya ang provider sa balay. Kasi subong nga okay naman, may trabaho ng amo si bata, kung pwede ko no makapakasal kami sa simbahan, bisan simple lang. Ugaling kay amo na yung problema kay plano man sa amo si anak ka babae na magkapakasal man this year, this coming December. Mas just anong akon si buhaton man, medyo amo na yung amo siniiya nga problema karon sa asawa ko, na si Eloisa. Tugtog lang mo diri Miss Jazz sa akon si pagsaysay. Madaong nga salamat. Avid listener nyo gid kami. June Ray kag Eloisa sang Sagay City. Ahay, kanami man no? Kanami man nga kasaysay ining imo June Ray no? Grabe nga twist. Bangod lang gid sa paglisensya sang anak nyo nga mapakasal na siya. Tapos amo ni, no, na ungkat sa liwat ang nalipatan mo nga promisa sa asawa mo nga madugay na kamo abi nagaupod, nakasal man kamo tuod pero sa Huwes lang. Ang promisa mo nga to have that church wedding gid, no, sa pari. Ang problema ninyo karon kay basi ang inyo sini nga anak magauna gid, no? Ti gusto sa asawa mo sa edad nyo subong. Ang wish niya kun tani kamo anay mapakasal, no? June Ray, kasimple lang gina sa inyo siniiya nga problema, no? Hagaron mo ang imo siniiya nga bata nga babayi upod sa kay Eloisa. Upod aya siniiya nga groom to be. Istoryahan nyo Istoryahan ninyo. Hindi na mahuya si mama mo. Kaamo ginaya iya siniiya nga handom sa kabuhi nga makasal sa simbahan as a devout Catholic believer, no? Tilain gid man niya mo, no? Kung makasal ka sa simbahan, especially sa mga
mga devout Catholic believers kaangay ni Eloisa nga wife mo, istoryahan ninyo. Kasimple lang gid na. O istoryahan ninyo nga apat kung sino ang mag-giveaway. Kay mo asawa daw hindi man mag-giveaway kay daw naanhan siya sa inyo edad ginanglan makapakasal lagi siya sa simbahan. Kag plus pa nga may ara pagid nga nga horobato no mga pamahiin. Kaya hindi pwede dungan sa isa lang katuig kay ti sukob. At sukob insakto na no. Kag hindi magusto ang imo sining asawa kay gin-joke mo siya kung pwede man lang na iya nga ma-double wedding mo no. Kamo nga mag-asawa ka inyo sining bata. O hindi man gusto si Eloisa kay hindi niya she doesn't like to grab that spotlight no sa inyo sining unika iha. Nati dapat niya magpakasal sa siya gid jaya ang focus ng tanan ang bride no inyo sining bata no. So, hindi man siya gusto nga magdungan kamo. So, istoryahan ninyo nga kung pwede, next year na lang sila, no? Nga sa siniya nga tuig, kung okay ng aton siyang sitwasyon diri, no? Dira sa may sagay, ti Negros, medyo ara pa kamo sa daw medyo hugot-hugot pa, unlike diri sa syudad sa Bacolod due to pandemic. Pero pwede na, no? Ay, sunod pa sa inyo, simple man lang. Importante ara ang pamilya ni Eloisa kag ang imo man nga wala that time no sa pagpakasal ninyo sa Huwes no. Simple lang gid no nga problema. Istoryahan ninyo. I'm sure inyo si beloved daughter o ni kaiha pag-giveaway man lang na iya. Much better gani nga may ara sila sang ample time to prepare no for that so-called preparation sa ila siniya. I'm sure bongga na kay uni kaiha ninyo ang ila siniya kasal no. Give it that way. June Ray, no? Pwede gina maistoryahan, no? Kamo nga apat, no? Kamo duha ka groom, kag duha man ka bride. Grabe, no? O, sige, pwede nyo gina maistoryahan kay I'm sure, no? Ako ay positive nga maka-enchende man ang inyo siniya nga anak nga babae. Kay plano-plano pa man lang to ila, no? Ngati maplano sila not now, pero base sa December ang pati-bati ninyo. Istoryahan ninyo para nga hindi man sila makibot, no? Wala na dapat sang huya-huya pa kay isa hindi gani ka maayo nga ehemplo para sa ilang ati importante ged, no? Ang ginatuwag bala nga pagkasagrado sa inyo siniya nga pag-upuray bilang husband and wife, no? Kailangan i-bind na sila sa ginatuwag bala nga nga seremonya nga gin pattern gid sa luyag sang Dios para sa aton. And that is ang pagpakasal no, the wedding ceremony, ang sanctity of marriage no, ang pag-isa sang duha ka nagahigugmaanay no, isil ina sila no pinaagi sa seremonya, the wedding ceremony no. Hasta kamo no. Kaya amo na ang iyang pagpati sa imo sining nga asawa. It is but a simple problem, no? Junray, hadol ka mo nga apat, istoryahin ninyo. I'm sure excited man na, mangin excited ng inyo si nga bata. No, siya pag ginagurong inyo siniya, I'm sure nga wedding coordinator. No, siya na iyang bahala da. Kaya siya ang ng bata pa siya dala naman dai ang iya si plano kung magkasugot kamo ati kung sino this year at kung sino ang next year mapakasal no. That is what family is all about no. Maistoryahan ang mga problema ang pamilya, maistoryahan ang pagbinuligay no. Amo na siyang pamilya nga gusto sa Dios no. Ati sige Junray, salamat gid sa imo si matahong mga kasaysayan. Kung kamo dira ang mayara sa mga kasaysayan kaangay sini no, pwede nyo gid ipadala i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Sa liwat no, email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info mga kabombo.
Lakita sa panahon, but before that, ari-anay ang aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Psalms, chapter 18, verses 1 to 3. Dira nagasiling sa Ingles nga pulong, I will love you, O Lord, no? This is our hatag, no? Sang aton sini nga kabuhi sa Ginoo nga ti ara siya constant ang iya sini nga pagpalangga sa aton every day sa aton si pagpangabuhi. So that is why ibalik man naton sa iya, no? By saying, I love you, O Lord, my strength. The Lord is my rock and my fortress and my deliverer, my God, my strength in whom I will trust, my shield and the horn of my salvation, my stronghold. I will call upon the Lord, who is worthy to be praised. So shall I be saved from my enemies. Sa sininga kalibutan, wala kita dapat sang kadlukan. Kaya may ara kita dako nga Dios. Nga amo ang naghatag sa aton sang kusog. Nga amo ang aton si dalaganan, perti kabakod nga bato, no? He is our rock and our fortress. Ang aton sininga palanaguan. Kag amo man siyang aton sininga deliverer, no, from our enemies. Amo ni siyang aton sininga kusog, kag dapat diri kita magatuo kag magatuo sa iya gid lamang, no? Siyang aton sininga taming, no? Kag siya man aton sining horn of our salvation, ang nagapamuno. He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end of our life and of our salvation, no? Stronghold ni siya naton. And we will call upon Him anytime through prayers, mga kabombo, no? And nagakaigo lang ni siya kag nagakadapat nga dayawon ang iya sining ngalan, no? He is worthy to be praised. He is the only one who is worthy to be praised. Kay bangod sa iya ang aton kasalbaran, ang aton siniiya nga eternal life ara na sa aton si makamot. Bangod amo na ang iya sini nga promisa. John 3:16. For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Sa Psalm 118 verses 1 to 3, amo na siya ang yasining nga mensahe. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Inisagapon ninyo alagad sa kahanginan. Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio!